Ucho, ko din niya. Hoy, aga pa ni ha. Gabi lang mo dapat gwa ha. Dinding buho man. Dasig. Wala pa gani kabayad. Alin na dayon. Alin na gid. Init. Nami sa mo ko itong atiyog. Kapag naging sa lawas ko. Tanda ba? No? Pinagtanggol, pero never ipinagtanggol. Paglaban, pero never ipinaglaban. Ganon. Ako, si Ilonggo. At ang aking misyon ngayong araw, libutin ang syudad ng Iloilo at alamin ang mga heritage spot. So first stop, subong adlaw is of course, ang famous nga Buho Bakery. So kung pagkaon ang pag-istoryahan diri sa syudad sa Iloilo, number 1 gid ang tinapay sang buho. Balant nyo bala nga formerly, this is a nameless bake shop. Dali na lang taon naton. Picture frame. So dili gina walang tinapay, nga bakal ko na aga sa mga Ilonggo. Because of security purposes mga titagiya sini, ang muna gini nga portion sa ilang establishmento, ang ilang ginabuksan para magbaligya sa ilang produkto. Ang sikat na tinapay sang buho. Tangan, no? Ay tandaan nyo, ito sa buho, kita nagdamot. Chos! Hindi ko lupad ay. First stop done, padayon kita sa pasunod nga location. Vamonos! Oh, di ba la? May dapat yung costume pang level up Iloilo. Kag makita nyo sa akon sa likod, ang Celso Ledesma Village. Kung kamo magalagaw diri sa distrito sang City Proper, makita nyo gid ang isa sa pinakasikat nga heritage mansions diri sa syudad sang Iloilo. Ini ang Celso Ledesma Mansion or mas kilala nga Balay Aguila. Diri sa dalan sang Ortiz Street, mga kabeshi, makita ninyo ang ini nga mansion. Sikat ini di lamang tungod sa iya nga neo-classic architecture. Wow! Dito halin, neo-classic. Pero tungod kilala ini, kaya ang iya nga mga gate pillars ginatungtungan sang Agila, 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 agila. Agi lang, wala lang, ganon. Bugal gid ini tuod sang syudad sang Iloilo. Exercise nila, exercise. Patayon kita. Hindi na iya bala, damo ko nang iya bala nakita. So hello mga kabeshi, dili kita subong sa aton nga third spot. Kun hotel ang pag-istoryahan diri sa syudad sa Iloilo, hindi kinaton malikawan ipabugal ang ining bago constructed nga hotel kay kini ang Gold Berry Light Iloilo. Padayon kita sa aton next nga destination. padayon kita sa to next nga destination. Kag kung lagas nyo naman bala ang pagkaon, kag hindi nyo lagas ang tao nga wala man plano maglagas sa inyo, ini ang perfect nyo nga katuan, bugal sang dat sang Iloilo, ang Roberto's. Dali, makaon kita. Ay, may linya. Ay, sige tita, dili ka tita. Ikaw una tita. Balat nyo ba lang ang Roberto's sikat sa ilang famous nga siopaw? Ang ilang siopaw, may regular, may jumbo, may king. Kag ang ilang limited edition, ang queen siopaw. May ilang siopaw sa Roberto's. Number 1, daw si Mayor. Ganar! Kag subong tilawan naton ang specialty sa Roberto's ay ilang siopaw. Tilawan. Kakso na ng papel ha? Kakso ng papel, kita tayo. Wala man papel sa kabuli. Okay, this is it. Basta X ko? Ay, X! Ako pala ang sinayang mo. Ayaw, masyapaw-syapaw na lang. Kag padayon naman kita sa next naton nga destination. Lakat na, mga kabeshi! Ali ko din. Sabi nyo, teleport ko ay. Wala nagunago lang Kung sa pagtago ko sa pagkalaga ko siya. Pweh! Isa sa mga powers ko, mga kabeshi, is ang pagtaton ang salakyan. Natawa pagpuntat ko. Diba? Ang sakit jeep na namon. Ganon. Woo!
subong ari kita sa atong ikalima nga destination kag ini ang Sunburst Park. No? Balan nyo bala nga ang dirigid ang pinaka-original kag exact location sa Sunburst Park, pero years ago diri man na-locate ang aton Iloilo Freedom Grandstand. Pero just like years ago, ginsali na ang Freedom Grandstand dito sa may Luninga area. And trivia lang kita mga kabeshi, balan nyo bala kung nga Sunburst ang pangalan sa Sininga Park? Plaza di Aduana ang pinakauna niya ni nga pangalan apang sa iyang tutod nga ngalan na ginhatag sang American Army Division. Sila ini nga grupo ang nagbulig sa mga Ilonggo kag sa bugos nga panay from our Japanese occupation, no? During the March 21, 1945, nag-ubra sila sa isa ka victory celebration kag nagtangtong diri apart sa mga Ilonggo kag sa tanan ng mga taga-Panay ang mga taga-American Army Division. Kag it so happen nga ang division nga nag-attend diri, ang isang division nila Sunburst Division. Amo na gin-name after ang ini nga Sunburst Park sa ilang nga grupo. Di bala? Thank you, Google. Ganon. Kadto naman kita mga kabeshi sa aton sunod nga location. Luas mahol, matali sa vlog taman. Isa pa. Talent ko ni. Woo! Wala gyapon. Sa basket, paliyaman ta gyapon. Trivia lamang mga kabeshi. Bahay kalakal ng Injustice E Kumpanya itinayo bilang sangay ng Injustice E Kumpanya sa Iloilo na ang pangunahing kalakal ay asukal, Alak at pintura ng taong 1905. Nagsabing bahay kalakal ng Elizalde and Company noong 1934. Ginamit bilang tanggap ng Komisyon ng Pagsusuri noong 1987 to 2009 at pamalaang lungsod ng Iloilo noong 2010. Naging museo ng Mamansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas ng taong 2017. Trivia lamang, mga kabeshi. pero hindi na trivia kay ginbasa ko lang di. Wa nyo pa yan na. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Hello mga kabeshi, kag-ari kita subong sa Museum of the Philippine Economic History. From Sunburst, nagkatabi-tabi dayon, isa ini sa mga ginakatuan dito sa mga turista to know more about sa history sa Iloilo. Inahalungan gini nga part because this tells how majestic kag rich ang kultura sa mga Ilonggo. So sir, kamusta subong sir ang aton nga pag-model sang panapton sa mga Ilonggo? Okay, thank you sir. Nayo pang manikin, may partner. Matawa lang yun. Sana all. Iya mga kabeshi, nakita po natin ang intertropical convergence zone na kung sa diilang hangin nga bagat ay dumadaan sa bahaging ito na nagbibigay po ng kaunting pag-ulan at pag-itim ng mga ulap, katulad tatsi. Kag mga kabeshi, padayo naman kita sa sunod naton nga destinasyon. Lakad kita. Mga kabeshi, ari kita subong. Sa akong sa likod ng kita gid isa sa mga pinakasikat nga churches diri sa distrito sang syudad sang Iloilo. Sa City Proper District naton makit-an ang San Jose Parish Placer, isa sa mga pinakauna nga churches diri sa syudad sang Iloilo. Kag sa diri nga simbahan mga kabyanan, balaan nyo gid nga sa tiyempo sang Dinagyang, kung Dinagyang Festival diri ginahiwat ang religious sadsad, no? Nga ginatambungan gid sang linibo nga mga Ilonggos, of course nagapakita sa mabakod nila nga faith kay Señor Santo Niño. Viva Pitseñor! Viva Pitseñor! Pitseñor! Para sa mga agi! Pitseñor! Para sa mga binayaan! Pitseñor! Sana all, ganon. Kagamoy ito mga kabeshi ang paglagaw naton sa bugos nga
City Proper, distrito sang City Proper dito sa syudad sang Iloilo. Additional points ko lang mga kabeshi, no? Ang ginatindugan ko ni subong dito sa may Plaza Libertad. Balaan nyo bala nga isa ini sa ginatawag nga cultural heritage tourism zone sang Iloilo. Kaya ang atong pinalangga ang alkalde or Mayor P. Treñas always believe that here in Iloilo, the past meets the present. Kagamuya ito mga kabeshi ang episode natin sa subong nga adlaw. Bantayan ang mga masunod ng episode, i-invade naman natin ang masunod naton nga distrito dito sa syudad sang Iloilo. Once again, I am your vlogger, your BRB vlogger, Super Nope Level Up Iloilo. It's showtime Miss Q&A 2-time Rainy Queen Reynas Lazar Clamor. But before that, please don't forget to like, subscribe, and follow our official page. That's P. Treñas Official. I'm Reynas Lazar Clamor, and I thank you. Oh, takpa ko din.